Thank you, ma'am, sa time liwat o ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Supposed to be Yes, kung sir. tani, ma'am, mayara kita schedule kung tani nga power interruption was June 12, pero Yes, sir. gin-cancel ini siya, ma'am. Anong rason? Yes, sir. Oh, sir, salamat din no, sa again sa paghatag sa kinyo sa NGC para i-announce na cancelled gani ang aton nga ang gin-request sang NGCP nga shutdown. Kay tungod nga may ara kami ni upgrading activities dira sa Bacolod substation namon affecting ang iya ka Bacolod Silay 69 TV lines ang Sineco, which is from 6 a.m. to 6 p.m. na sa tanay bus nga adlaw. Building time conflict siya no dito sa activities sa Silay kay tungod Saturday galing tomorrow sa Silay kag gano nga basi pwede no nga i-schedule na ay conflict din kag may mga activities sila gali sa din sa hasta sa gabi. So amo na siya no nga consider man sa NGCP kag amo na siya nga nag-announce kita subong nga canceled no ang aton mga activities tomorrow. Okay. So, bot sa lingon, isa sa mga rason, ma'am Michelle, nga may ara gali sang aktibidad nga matabo buwas June 12, nga importante gid nga kinahanglan gid sang elektrisidad. Yes, sakto na siya, sir, no? Kada po na siyang activity man, no? So, amo na siya nga consider man ng NGCP na i-reschedule natin. Ang tentative na schedule, sir, no? Next Sunday, June 19. Okay. Pero, mag-angot, kami na, sure, mapagawa man kami na sa advisory letter with Sineco. Ay confirm na ba lang ang date natin nga June 19, which is a Sunday man gihapon. Same man na gihapon, that's from 6 a.m. to 6 p.m. Yes, oo. Kag nakita ko gali, ma'am Michelle, buwas Independence Day gali June 12. Yes, sir. Oo, Yes, damo sir. gali sa Oo. mga activities to o ng mga local government naton units na mga activities, no. So June 19 tentative pa lang na way pa na piho, pero mapagawa man kamo temprano bang advisory, ma'am Michelle, no. Yes, sir. Kami na Japon, Okay. naging pagwa man sa Sineco ang advisory once na i-confirm na no ang atong nga schedule, ang i-propose naton nga schedule. Ang kis abi kung may ara man lang nung hindi magita mo na critical bala kay sa case to case. May ara kung kis iban nga request no sa LGU gina grant no sang NGCP depende gid no kung ano critical ang ulobrahon. Okay. Pero kay tungod nakita na consider subo nga i-reschedule na lang kay pwede pa man naton siya nga the next week naton obrahon no. Pero kung emergency gid kang nakita sa NGCP depende sa technical team namon kung makita nila no nga critical gid kag hindi gid siya pwede nga i-reschedule, for sure mahambal din kami na nga hindi gid siya pwede i-reschedule naton mga activities. Sige, hulaton ta ni ma'am Michelle ang bag-on yung advisory. May ara ka pa bang dugang nga ipabalos pa publiko or iban pa nga activities sa NGCP? Go ahead, ma'am. Nang sa subong ang boss adlaw amo ni no naka-focus dito ni sa ato sa Bacolod substation namon amo ni siya Bacolod Silay lang sa Sineco ang apektado, wala naman kami sa mga preventive maintenance activities na pa-schedule buat kaadlaw. Makiangot lang kami, sir, no, para sa next weekend naman namon in case may mga ara naman nga dugang no ng mga shutdown nga request naman sa cooperative station ito sa Occidental. Sige, ma'am Michelle. Thank you good, ma'am, sa liwat sa time kag mayong gabi. Salamat kid, sir, kag maayong gabi, sir. Action Firing Line.